Ginpanagtag sa Department of Agrarian Reform o DAR ang kabugusan nga 13,500 ka hektarya sang duta sa masobra 5,000 ka agrarian reform beneficiaries sa Western Visayas. Personal nga gin-turnover ini ni DAR Secretary Conrado Estrella III ang mga titulo sa giniwat nga ceremonial distribution kahapon nga adlaw sa Pototan. Base sa data sang DAR, masobra 2,200 ka e-titles ang gin-release sa masobra 2,000 ka mga A or B sa Capiz, masobra 1,400 naman ka mga e-titles sa Iloilo, masobra 1,100 ka e-titles sa Antique, masobra 800 ka e-titles sa Guimaras, kag masobra 400 ka e-titles dito sa May Aklan. Suno kay Australia ang Western Visayas among pinakauna nga rehiyon sa bunga tuig nga nakabaton sang dako nga land title distribution. Ginpabutyag man sini ang iya nga kalipay nga nahatag ng titulo sa mga mangunguma nga pila na ka dekada nga naghulat agud mga panag-iyahan ang ila ginapangumhan nga duta. Ginpanumduman ni Australia sa mga benepisyaryo nga tipigan ang ila duta kag hindi pag-ibaligya bangod libre ini nga gintugyan sang gobyerno sa ila. Gindugang pa sang tiglikom nga madamo paghihapon sa mga mangunguma sa rehiyon ang wala pa sang titulo gani lauman nga magapadayon ng DAR sa pagpanagtag sang libre nga land titles. Nagpaunlad ng buhay ng ating mga magsasaka. Yan ang gusto naming gawin. Sana isipin din natin, ngayon nasa atin na ang titulo. Ngayon na meron na tayong sariling lupa dahil nasa atin na ang ating titulo. Huwag nga natin ibebenta sana ito. Pakahalagaan natin itong titulo na ito. Mag-aral tayong magtanim, yung mga anak natin, kung gustong maging doktor, gustong maging abogado, gustong maging inhinyero, sige, pag-aralin nyo, tutulong din kami. Ngunit pag sila ay natapos, huwag papabayaan ang lupa. Samtang ginpahayag naman ni Jonah Diaz, isa sa mga agrarian reform beneficiaries sa Barangay Himomua, Pasay City, ang iyang nga kalipay bangod mayara na sang titulo ang ilang nga duta. Sa interview sang Bombo Radio kay Diaz, siya ginpahayag nga ini ang ipanubli niya sa iya kabataan, isa kakasiguraduhan nga hindi na makawat ang ilang manggad bangod titulado na ang ilang nga duta. Dahil perdi kalipay ko hay siyempre para man sa akon kagsa para man sa mga bata ko sa pira ka adlaw para nga hindi doon pag-anhon yung mga bata ko nga kon magi gusto nila magpanguma kag wala nang say mga maano sa ila masita na amo na sa kay basta hindi na imo lupa siyempre kun may kaginhuyatan nga ebidensya kag amo na sa duro ya naga kapintag iya na amo na sa pero kun may ano ka doon may titulo nga ginuyatan wala na sila ang dito sila ka dito sa naka sa imo nga amo dasa nga gamiton mo doon kun umahan mo. Si Jonah Diaz, isa sa mga benepisyaryo.